Bert, ang salient feature sang aton amendment sa aton Provincial Quarantine Ordinance amo ang pag-provide sang penalty. Kay ang aton Provincial Quarantine Ordinance wala sang penalty. So wala unto, kulang unto. So amend naton ini kag gimbutangan ta sang penalty kag sa first violation nabutang ini resident, returning residents or migrants who have been undergoing isolation at a designated isolation facility and who have left the said facility for the first time without the knowledge of the facility caretaker during the mandatory isolation or quarantine period, a penalty or a fine of 1,000 pesos shall be imposed or imprisonment of 10 days at the discretion of the court. Botsing ganon, kung may gina-quarantine o kung may gina-isolate, positive sa COVID, gina-isolate o kung nasuspetsahan, gin-quarantine, kung maghalin siya sa quarantine facilities naton, nga wala nga kabalo ang caretaker silang quarantine facilities o kung isolation facilities, siya pagapinahan sang 1,000 pesos or imprisonment of 10 days at the discretion of the court. That is for first violation. Okay. For second violation, siya pagapinahan ang pina 2,500 pesos and or imprisonment of 20 days at the discretion of the court. No, botsing ganon. Kung may ara nga gin-quarantine o kung nga gin-isolate, kag maghalin dira siya sa isolation facility o kung quarantine facility nga wala kabalo ang caretaker, siya pagapinahan for second offense ng 2,500 pesos or for second violation ng 2,500 pesos and or imprisonment of 20 days at the discretion of the court. For the third and succeeding violation, siya pagapinahan sang 5,000 pesos or imprisonment of 30 days and or imprisonment of 30 days. Depende sa korte. Pwede man nga pagapinahan siya sang 5,000 pesos, kapag aprison pa siya for 30 days, o kung pagapinahan na siya sang 5,000 pesos, kapag aprison na siya sang 30 days, but it all depends on the court. So anong mapalapot mga mensahe sa sining mga gina-quarantine nga nagapalagyo sa quarantine facilities nato? Ang aton nga mensahe sa mga gina-quarantine nga hindi gid sila maghalin anay sa ila quarantine facilities samtang wala pagid mag-abot ang tion nga dapat maghalin sila dira. Samtang wala pa sang release order nga dapat maghalin sila dira. Kay kung maghalin sila dira nga wala sa hindi insakto nga tion, sila pagapinahan for the first offense ng 1,000 pesos and imprisonment and or imprisonment of 10 days at the discretion of the court. Amo man na kung may positive kag gina-isolate, hindi man maghalin dira sa isolation facility kung wala pa sang insakto nga tion o kung wala pa sang proper release order ka dapat maghalin dira sa isolation facility. Amo man na sa second kag sa third and succeeding offenses naton, no, which is much higher ang fine o kon penalty of imprisonment kung maghalin sa quarantine facility nga wala kabalo ang caretaker dira sa hindi pa insakto nga tion, kag kung maghalin man sa isolation facility hindi pa insakto ang tion sa paghalin o kung malagyo dira sa quarantine facility o kung sa isolation facility. Okay.